Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. ...43 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Kamusta na kamo, tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Agi diri sa programa Iloilo Night Watch. Update ninyo kami sa pagpangalagad subong nga Sabado sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga issues nga aton sipad-siparon subong nga gabi. Please like, share, and follow our Facebook page, Iloilo Newsline and Gimaras Newsline. And please subscribe man sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Padala ka mo diri sang inyo nga pa-shoutout. Anamyaw. Kaya tagan tayo na sang hostisya karon Sabado night. So, ato na karon hatagan sa nga pagtamod ang inyong pagpanamyaw sa inyong mga kilala. Standby palihog yara na sa aton nga pangalinya ang Pag-asa Iloilo upod sa kaya Charlie Depra. Iloilo Newsline Weather Update. Char, mayong gabi, si Johnny Diaz upod mo kag si Sweet. Nga tagpalamatik kag viewers ng Iloilo Newsline. Ari pinakahuling nga lakas ng panahon karon nga adlaw Sabado, Hulyo 31, 2021. Sa gyapon southwest monsoon nagapikto sa bilog nga pungsod. Mao sini nga sistema ang bahin sa Antique magapangibabaw magalumon nga kalangitan natalapta nga mga pagulan pagpangilat para goob samtang ang nabilin nga bahin sa Western Visayas. Generally, fair weather kita magluwas sa mga isolated ng mga pag-ulan, ilabi na pag-abot sa hapon o gabi, dalas lang southwest monsoon. Makasarangan na naman niya hangin, magali na bagat na nakatungdan, magadalas ang makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. At ang sa atong temperatura, nasa 25 tubtob 32 degrees centigrado. Ang adlaw naman nagtunod alas 6:14 kinasang hapon, nagabutla alas 5:38 buwas sa aga. Kaya man yung pinakahuling nga lakas ng panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Cha, buwas mainit sa gyapon? Yes, sa buwas ng adlaw, expect nato na generally fair weather kita, pero sa gihapon, expect na natin pag-abot sa hapon, may mga isolated lang mga pagulan, sir. Okay. Thank you so much, Mr. Charlie Depra, sir. Mayong gabi. Welcome, sir. Welcome ngayong gabi sa liwat. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, standby na, no? Sa aton nga mga kauturan nga ara sa iban nga pungsod, sa mga Ilonggo, mga Pinoy, kumusta na kamutanan? Sa aton nga mga headline, Iloilo City Police Office ginmanduan ni Mayor Jerry Triñas nga magkandak sang investigasyon may kangtanan sa paglakad ni DepEd 6 Director Ramiro Oitico sa Boracay Island upod sa iban pa bisan pa nga nagpositibo sa COVID-19 ang iya nga staff nga upod sa opisina.
Suspect nga nag-hold up kag nagtaban sang 1.7 million pesos nga collection sang JNT Express, positibo nga gin-identify sang empleyada, pasakaan sang kaso nga robbery sa Lunes nga adlaw. Sa dugang nga impormasyon, 47 minutos na nakaligad sa alas 8, Barbasa Antique District Hospital, gin-subject sa disinfection iban nga pasyente, gin-transfer sa Angel Salazar Memorial Hospital, San Jose, Antique. 20 ka mga field training police nga nagabantay sa mga vaccination sites sa syudad naglain ng pamatsyag, ginpaswab sang hepe sang Haro Police Station. National Capital Region natala na nga ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine sa Agosto 6 tubtob Agosto 20. Bangon nagsaka ang numero sa mga na-infect sa COVID-19 kag Delta variant. Police Corporal Virgilio Rojo nga nadakpan sa mga pulis sa Bulangan sa Kagbangoton nga nag-attempt nga nagpalagyo, nakasumiter na sang counter affidavit sa Napolcom 6. Kag may ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Otso minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Now sa atong nga mga kauturan, palihog lang padala diri sang inyo nga maminsay kay ato ina pagabasahon. Gapangita bala kamo sang preska nga isda kadto kamo sa crossing patio Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Kag kung gusto nyo man magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 50 minutos na nakaligad sa alas 8. Ay dyan sa Pio dyan, mayang gabi. Ay Junsi, Gapamatiman, Gatanaw. Thank you so much. Ang parte ni sa financial assistance nga gina pang download sang DSWD sa mga local government unit. Gina-amat-amat na tipon, kuha sa mga barangay officials ang mga data. Ano ini? Ngalan sang mga beneficiaries. Para hatagan kutob under sa Enhanced Community Quarantine. Kung aton pa madumduman, nagambal si President Rodrigo Duterte nga hindi na siya ka-afford nga i-lockdown. No? Ang lugar bangod apektado ang economy. Di kung may ara nga ayuda, dapat makatilaw ang mga apektado under ACQ. Suno naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ilabi na sa syudad kag probinsya sang Iloilo. May ayuda kuno nga mag-aabot. Posible amo na ini ang financial assistance.
Tandaan nyo galing wala mabutang. Ang ayuda, kung sino ang makabaton, sino ang dapat hatagan, basta ayuda lang. Unlike dito sa Japan, pag siling sang ila nga puno-puno, nga makatilaw sang ayuda, ang tanan, wala na iya sang mga qualification o kung wala na iya sang requirements nga dapat kuhaon. Apektado tanan mo. Alang-alang yang iya ang kabataan ginagusab das magulo kung sinilas. Ang iyaya sa mga may edad-edad na kanon, hindi man na pwede, di ba? Karon, ang DSWD, nag-set sang requirements. Ano ining nga mga requirements? Ang dapat makabaton sa financial assistance, PWD, senior citizens kag single parent daw dala panada kag ang mga nawad-an sang pangabuyan. Hindi tanan. Diba? So, wala matag kung tanan-tanan makabaton. Kung hindi tanan makabaton, kag kung isipon na tanan-tanan da sa balay, hasta ang mga kabataan, siyempre nagkakaon man mga bata, apektado man na, hasta pag-eskwilay nila, apektado, hindi ba? Kung apektado, dapat tanan, hatagan na lang yun, How come mapangayuan pa ya dito nga valid ID? Kay estudyante na, paano sila makakuha na? Ang mga minors na? Din sila makuha? Sang ila ID na? Eskwelahan, pwede? Galing na pangayo, valid ID. Dapat tani isa lang black instruction. Pag siling tanan, hindi na nga mag-set pa sa requirements. Kay tanan man apektado, hindi lang nawadaan sa palangabuyan hasta ang mga negosyante. Nga, iba nagkalabang crap ligani. Daw kabudlay man na, kag unfair naman na sa iban. Dapat tanan. Halin sa pinakanubo, pakadto sa ibabaw. Kay kung naman trabaho lang tagan mo da, nga nawadan sa palangabuyan, gali ang mga kabataan, di mo yung pagpakanon. Daw lain, subong lain buwas mo, nga mga pagsulundan. Ari si Secretary Harry Roque, pamatian tabla, kay President Duterte, gina-retrieve ng pangita namon, ato paghambalya nga dapat agom sang ayuda ang mga pumuluyo. Ilabi na apektado sang enhanced community quarantine. Ari sa kay Secretary Roque, matiin nyo mula sa Mayo? Sa mulat-mula po, ang presidente, ang sinasabi niya sa IATF, hindi ako papayag na mag-ECQ na walang binibigay na ayuda doon sa hindi makakapagtrabaho dahil sa ECQ. Wala pa pong desisyon, pero yan po ang matagal ng pulisiya ng presidente. So sa mga taga Iloilo Province, Iloilo City, Cagayan de Oro, Hingoog, hindi po kayo nakakalimutan ng presidente. Magbibigay po sa takdang panahon ng ayuda at siguro naman po yan hindi bababa doon sa ayudang binigay doon sa mga hindi nakapagtrabaho dito sa Metro Manila nung huling nasa ECQ po ang Metro Manila. Matean nyo atag man to, Swet? Ano siling niya? Kasi nakatukon sa piyak kong bungol da, nga dulunggan. Ano siling ito ni Secretary Harry Roque? Included ang tanan nga under sa ECQ. Oo,
Tapos, ang mga hindi nakapagtrabaho. Oo. Oh. How about mga bata? Wayam dala? Ano mga bata? Matulok lang sa ila ginikanan gakaon? Amo na ang punto. No? Nga nakitaan ta. Nga nagasakit tingkoy ko. Kay lain subong, lain buwas. Ha? Ti para lang sa makatrabaho. Sa nawad ang trabaho. Ano mga bata? Nga mga minors, hindi mo papakanon? Why sila napiktuhan? Hindi na gani kagwa. Bangod nga delikado ang COVID-19. Tingay hindi sila pagsakupo na lang. Dapat, alalangay na lang bla. Wala na requirements. Nag-set pa sa requirements. Kung kamo manabi, hindi ta masunod dito sa Japan Pagsilingan mo na, nga apektado ng mga pumuluyo. Tanan-tanan. Halin sa bata, hasta sa tigulang. Kumay mo palang hasta ido nila, tagan guro nila to. Ito ang iban nga mga ido, may mga maintenance man mo. Oh, kagwa ginapakaon man na nila sa mga dog food na. Di ba? Tiyato ni do pinasay. Daw lain siya sa iban. Daw drama, no? Lain siya sa iban. Amo na di. So dapat ang aton nga gobyerno sa ibabaw, hastang taga-DSWD, ang sekretary, i-harmonize nyo maning inyong mga requisitos. Ha? Apektado tatanan. Sinong hindi apektado? O, hands up, alsa tiil. Ha? Puwera lang kung kumpol tiil, o tiil mo da. Ang imo sungkod Apektado ang tanan. Sa sininga pandemya, bata, tigulang, aton nga mga ginikanan, apektado. Kabataan, apektado. Bisan sa pagtuon nila, apektado gani. Karon di mo ya pagdalon sa ayuda, hindi mo sila pagtatapon, ano ini sila? Ginsikway sa sosyudad? Daw kabudlay, no? At least makitaan, no, sa ngaton nga mga leaders. Ang ini nga punto, no, naton, kag ang makitaan man nila kung anong practices nga gina-imply sa mga Hapon o kung dito sa Japan. Impunto las 9. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Sa mga nagapamati na, kita man namon dingin padala ninyo base may ara kamo da. Importante nga mga mensahe, palihog lang text dire sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Ilabi na sa mga kilala ta dira sa Concepcion City Proper, Duran City Proper, sa taga DepEd Region 6, kag iban pa nga mga division sang DepEd sa mga
sources naton da lihog padala diri sa mensahe kung kumusta na ang inyong DepEd 6 Director Dr. Ramer Oitico. Good evening kay Auntie Teng. Good evening, God bless sa inyo da. Kay Tolando, kay Linlin, kag kay Nong Boyboy. Good evening man kay Therapaz Raw, Matthew, and Amethyst. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agod mapatsakapan sang inyong mga kasapatan? Pangitaan nyo si Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Mayong gabi kay Atty. Dinopol. Nagasiplatan niya ang parte ni kung sa DepEd 6 Director nga issue. Ara na attorney tanawalan da ang mensahe ang interview bla ni partner ko pare ko Jonathan Cabrera sa Radyo Todo nga gin pangabay namon nga makakuha man ta sang voice clips ara da sa amon nga broadcast July 23, no? July 23 ara dang pag-interview kay Dr. Ramer Oitico kung paano siya magsabat sa mga palamangkutanon. Tres minutos na nakaligad sa alas 9. Madamog pamangkot kung kumusta kuno ang direktor sang DepEd. Ara man Japon. Lunes pa silang balik. Kay hasta kahapon ang lockdown. 1 week mo nga lockdown. Ay may nagpositive ba? Sa isang semana, 2 bilog nagpositive. Isa ang staff ni Director Oitico nga aragit sa iya opisina nga di aircon kagang isa personnel man sa DepEd 6. Ha? Babayi, lalaki ni ang naga-positive. Hindi na naton malawag tanan-tanan nga mga description pa nila o kung ngalan na nila. Basta may nag-positive. Amo ng information nga nakuha sa ngaton nga bubuit dira sa Duran kag sa mga sources sa sulod sang DepEd 6. So, pag positive, ang sa staff abi ni Dr. Oitico, sang Martes to ginpagwa nga positive, tis Dr. Oitico, wa niya nakapaswab. Naglakat niya sa Boracay sang Miyerkules. No, sakay sa close van, upod sa mga kapdana niya da, no, sa DepEd 6, kay may ara sila nga launching sang academy nila project o program dito sa Boracay Island. Why sila sang negative RT-PCR test? Pero nakasulod sa Boracay nga ginapalibugan na subong ni Malay Aklan Mayor Bautista. So, nag-launch sila sa ila project sa Biyernes, July 23. Amo man ang pag-interview ni Parekoy Jonathan Cabrera. So, Miyerkules, naglakat. Wibes, may another nga nag-positive sa nasiling tanan. Wibes ang hapon, para masunod nyo lang, nag-order si Director Oitico nga kung may mo ang mga personnel sang DepEd 6 magpauli kay ma-disinfect sila Biyernes kag Sabado. Puli kan Dr. Oitico kay ako yaman na sa interview Domingo. Puli sila Domingo. Before sila magpuli, nagdagdag liwat sang memo nga i-lockdown ang DepEd 6 para wala sang transaksyones nga matabuan na kay budlay na may matapikan sang virus. Hasta Biyernes. Amo to nga napilitan si Dr. Oitico nga i-lockdown.
Pero before sina, ti wayay kay naglakat yan is Boracay. Ti damo ko pamangkot, ti ano nada ang violation. Ulatan nyo, kay total ara naman sa ICPO ang investigation. Ginakandakan na sang investigation. Order ni Mayor Jerry Triñas. Nga ti budlay ni, basi sundon ni sang iban. Kag, basi karo magambal ton taga Bureau of Fire. Linya, mas gathering na nga mon to, pag inaugurar na mon to sa amon substation, basi magambal man si Congresswoman, Jam Barunda, niya daw ang feraw, amon niya, to nag-attend malang kami to, ti nag-community service kami, ti ang kay Dr. Oitico, may nag-positive gidya, ila to ya, way gani sa may nag-positive no? Way gani sa may nag-positive, nag-community service ang taga Bureau of Fire, kag si Congresswoman, di niya may nag-positive, sa office mismo, ni Dr. Oitico, nga director sang DepEd 6, naglakat pa siya to, Paglakat ya, at least nalabot sa ni Sir Jonathan Cabrera, ang anchorman sang Radyo Todo sa Latigo. Pamangkot siya ni Sir Jonathan Cabrera. Ano ganito pamangkot mo, Sir Jonathan, sa kay Dr. Ramer Oitico? Don't take me wrong on this, no? Kay nakikinig pala hanggang Iloilo tayo ngayon, no? Na monitor tayo via FB Live. And I want to ask this question daw, Dr. Oitico, no? May staff daw po ba kayo sa office ninyo na nag-positive sa COVID? And according doon sa kanila, si Dr. Oitico dapat hindi yan umalis dito kasi close contact yan sa COVID positive. Dr. Oitico, sir, totoo ba to? Ano sabat mo, Dr. Oitico? Dr. Ramer Oitico, Director DepEd 6. Ano gani sabat mo? Sige. Mabuti na lang, Jo, na itanong mo yan para naman kayo dito, hindi naman matatakot na andito ako. Oo. Totoo yan. Totoo yan in one room. Tuod gid man gali nga close contact siya in one sila sa isa bangod isa lang ka room. So, that's it. Gapamati sa attorney Dinopol. Ti attorney mo na siya. Ang kung ano gid man iya magwa sa investigation. Kung mayara nga sala si Dr. Ramer Oitico, ang bahala na daya ang ICPO. Kag si Mayor Jerry Triñas bilang local chief executive. Kung may ara man sila nga violation, sa Boracay Island nga nagsulod sila, wala sa negative RT-PCR test, kag wala sang ispas, sa labton man nato yan nila sa local government unit sang Malay, Aklan. So, klaro? Ara na sa aton mga pulis. Sila na bahala. Ay nga, dapat kinman nga magakto ang local government unit. Kaya kung hindi magakto masiplatan sa babaw, kag sa mga sa idalom nga nag-community service, masiling sila unfair. Ang siling tagani, ang natabo to sa taga Bureau of Fire. Kay ka Congresswoman, Jam Barunda. Nag-inaugural to sang substation sa Altatira to sang iya ka Bureau of Fire Protection. Waay to ya sa nag-positive sa COVID. Unlike diriya, may nag-positive sa COVID, upod mismo ni Dr. Oitico kag ginako iya pa nga staff ya kag isa sila ka opisina. So, ginako ya kag naglakat pa sila. Upod pa sila sa close band sa mga regional supervisors, IT officer, PDO, kag driver, take close ban, aircon, pakad totos Boracay. So kung
kung nakalabo to sa Boracay, ang iya taga Bureau of Fire, kay Congresswoman, dire lang sila syudad. Oh, sino ang mas dako nga sa Labton? Tanawan nyo, sino may dako nga sa Labton? Sa waay isang nagpositive sa COVID, kag may nagpositive nga COVID, sino ang may dako nga sa Labton? Hindi ta na mapangunahan ang investigation sang aton nga mapulis sang ICPO. Ara ng fax, ara ng interview ni Sir Jonathan Cabrera nga tuyo sang iban nga ipairis. Nga ipairis aw? Ano man? Gakatol likod ko nga ipairis aw? Para wala ebidensya? Amo na siya? Amo gid man na? Nga haw? Dako tong ebidensya ang paghambal ni Dr. Oitico nga ginpamangkot siya nga close contact agad man tuod na matian tabiliwat. Sige, mabuti na lang Jo na itanong mo yan para naman kayo dito hindi naman matatakot na andito ako. Oo. Totoo yan. Totoo yan in one room. Ay, si tutuugin man gali in one room, upod sila, close contact siya. So, amo na ang natabo. Hulaton ta kung ano mga resulta. Kaysa nasilingta na sa mga kabataan nga nag-community service dito sa Arevalo, yan lang to ilasala sa taga Bureau of Fire, sa kay Congresswoman. Di ba? Nag-speech man lang to si Congresswoman. Kadali man lang to. Pero nagmatumato siya, community service. Inadayaw tama na. No? Pero iniya, may nagpositive eh. Kag naglakat ka pa imuya, pa Boracay. Kag nakasulod ka pa sa Boracay, nga wala. Sang RT-PCR test, negative, wala. Ispas, believe, no? More power, Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan nagid sang Molo Plaza sa tadlong sa opisina sang Bureau of Fire Molo, ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Good evening kay Nang Roxanne Ganancial, kay Nong Mark, kay Gemma Cabalonga, Marijoy Castiva, Gina Depra Bautista, and Terpas Raw. Iban pa daw arada may nag-text da sa aton sa 0929. So sa mga listeners ta, sa mga sources ta, sa DepEd 6, kung may ara darang informasyon, labi na next week, sa pagbalik ni Dr. Oitico, sa mga sources tada, sulod, kag sa sagwa, sa mga kilala tada, sa mga nagretiro ng mga DepEd personnel, nga arada sa Duran, habuye lang ko diri ninyo dugang pag-informasyon, no? Lagi na pang tipon ko na din, ang panghaboy ninyo, baw kadamo-damo, gali, no? Ang panghaboy nyo. So, text lang kamo sa iban pada, nga may ara informasyon, 0929-254-4135. 0929-254-4135. Grabe man, kuha nyo sa arko, kulang pang iban nga litras ang DepEd ba? Grabe man kamo mag-picture ba? Salamat sa aton nga mga sources. Kita nyo sa site, nakuha nila, link nila, kulang maniliter ang DepEd. Tiyanon mo, sako si Dr. Oitico bilang DepEd director. Sako gin man, ha? CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Miara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply.
Hindi ka mo magkalipat sa like, share, and follow sa Iloilo Newsline. No? Iloilo Newsline. Kag paliog lang, subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. So kung may ara dira nga dapat nga iwaragwag, i-expose naton, text lang kamo, pakilala kamo, kuhaan nyo ang mga dokumento, i-text sa 0929-254-4135. Basta sa kamaturan, basta sa insakto lang, ang ining nga pala tuntunan ni public service, ang ining nga Iloilo Newsline, hindi kita dapat magkahadlok. No? Kaya lin pa na sang unaya, bisan ikaw lang isa nga nagatindog, basta sa kamaturan, tindugi. Kaya na, sa imo pagtanaw, insakto ang ginhimo mo. Okay? Ha? Ang naghimo na ya, karga di konsensya na siya. Di bla attorney, Dinopol. Sir, may gabi sir. More power, Iloilo, bringing more to life. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan tang update sa natabo nga hold up sang tinalikdan nga adlaw didto sa Pututan. Gintaban, ginkuha, ginsubnet sa mga hold-uppers ang 1.7 milyones pesos nga collection sang JNT Express nga nabase dito sa Pututan. Tuyo na tani nga depositos bangko. Why sila nagkontak sang armored van para nga kwaon ang kwarta? Why man sila nagpa-escort sa pulis? Sakay lang sila sa motorsiklo. Pag-abot sa unhan, ginbanggaan, gintayaan sang pusil, ang driver sa motor, kag ang empleyada nga nagadala sang kwarta. Ginpaso ni 3 ka mga suspects. Ang nagkuha sang kwarta na-identify kay naluslos kunong iya nga face mask. Pag luslos ang iya face mask, identify sang empleyada. Dito nga may mga pictures. Rogues gallery bla. Gintipo ng mga pictures sa mga robbery suspects. Ginpakita sa empleyada kag na may na-identify siya. Ginkandak ang hot pursuit operation upod sa mga iban pa nga mga elemento sa aton nga mga pulis. Nagikan sa Pututan, Provincial Command, alin sa Campo Delgado, Regional Intelligence Division o CONARTO, ginbululigan nila. Tub-tub nga na zero in ang nagkuha gikuno sang kwarta kag nagtaya sang pusil tapos identified ang motorsiklo nga gingamit. For update, yari si Police Major Seriaco Esquilarga ang hipi sang Pututan Police Station. Siguro sir, hindi sa station ang arrested na to. So, pag dito sa hapon, na increase naman siya. Ano ginangalan niya, Sir Man? Reynold Piña. Aberdi. Piña, Sir. Piña. Piña. Oo. P-I-N-E-A Piña. Oo. Pila edad niya, Sir? Dito sir. May mga pending nga kaso na sa Sir? Pala may mga previous na involvement sa regarding Oo. sa robbery hold up. Oo. Pero na-reglo niya sa record sa police station concern. Sa din natabo, Sir, sa Banate? Sa Banati, sir, Banati. Tapos may mga ibang tani nga involved sa ibang lugar. Pero doon na settlement doon nila. Mm. As of now, mayara pa siya nga pending nga kaso?
So far, wala naman siguro involvement niya. Ito na sitol na kanila. Oo, daw tanan-tanan nga mga kaso yagin sitol yagin pang-ariglo ang mga gin-file sila. Posibleng sir, bang ang record. Grabe, no? Oh. So, magluwas ni kay Reynold, sir, ang duwad niya kamaupo, na-identify naman. So, para sa subong was sir, wala pa kami isang idea kung sino kung maupo dyan. Kundi na mga whereabouts. Why gid sa nanogid, sir? Why? Pero ini si Reynold, sir, paano nadakpan? So, follow-up investigation na tosok na to na locate na to ang lugar nila dito. And sa atong napag-present sa witness na to, yung pinpoint siya sa witness na to na siya gidang nag-agaw sa bansang empleyado sa JNT. Bagnaw yung isang kwarto. Tumandong pinisa sa nga Banate, Barangay Carmelo sa Banate. at taga Carmelo ginisa. So, positively identified siya. Yes sir, yes sir. Ang motor, sir, nga gingamit, iya man na ang na-identify. According sa iya, ginako iya nga iya. So, duha na ka-circumstantial evidence. Positively identified siya as ang motorya, positively identified sa mga testigo, sir. Yes sir. Pila tanan ka mga testigo, sir, magduha sa empleyada to sang GNT. Dali duwa sila ka taga JNT. Ang driver sa motor kag itong finance admin officer sa JNT. Oo, magluwas na may harap pa iba at mga standards. May naka-panic sir, pero may naka-istorya man nga mo gina sila ng isang suspect na. So, tingnan na madasik, sir, ang movement, no? Dali, may agi na din eh. Alam mo na sir ng mga previous na record na regarding sa brother Yoda. Daw walang kaba nga magyahimo to bisan pa nga daw damo-damo nga mga bystanders ang ara sa area. So during that time sir, daw wala masyado tao dito sa area. Oo. So dito sila ng laptop gali sa patio pakadto sa Barotac Nuevo, dali ang ilang area Banati. Kaya ginaton sir mabalaan kung ang specific nga ginagyan nila kung diin. Kulpi lang sila dula mo. Anang indulan Based sila. sa information naton sa adlaw right after na tabo ato, wala siya nagawa sa area. Oo. Kaya monitor man sang bilog nga barangay official sa Putukan, may radyo man, nag-conduct sila blocking force. Wala sabi sa mga exit points sa Oo. So, ang tipster, sir, posible may ara tipster sila sa sulod kay hining mga gungan sa ato nga pag inistabjibo kung wala tipster, na-identify na, sir. Negative sir, negative. Posible na yan sa informant, wala pa naman malagi, Huwag pa mabalan. Kay ongoing pa man, subong ang hasta ang pag-forensic sa ilang ng mga cellphone, sir, cellphone sa ano sir? sa mga teatro to nga natabuhan. Police sir, wala na kami dito binagi-kuan sir, kaya ang among ginano sa nila sa mga makal ng mga kaso at email arrestin niya isang pinuto. Okay. Isang na-aresto, duwang at large. Sa police sir, hindi man naton gid siling sir nga duwa ang atlas sir. Posible ba si luwas sa kasi sa istorya ng police sa yung boto. Positively identified siya. Yes sir. Sir, thank you so much, sir. Congrats. Okay sir, thank you sir. Yes, sir. Medyo mahangin to ginay sa pwesto ni Major Seriaco Esquilarga na pag-interview ta. Ti Lunes,
ning plano nila nga magpasaka sang kaso nga robbery batok ni sa subject no? Nga nakuha nila dito sa lugar no? Sa Banate kag may follow up sila dito sa Capiz upod sa iban pa nga mga unit. 27 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga listeners naton, kung may kulukwarta ka mo, halungin nyo gid. Tama, subong pigado. Budlay. Hindi ka mo maghatag kumpiyansa. Kung may kulukwarta ka mo dako-dako, ngayo ka mo, police assistance. Para ma-escortan ka mo, ma-deposito nyo, kundi na dalon nyo, ang inyo nga kwarta. Hindi mo mag-uya-uya, mag-approach sa aton nga mga pulis. So mayo lang pagpamati sa mga pulis naton sa IPPO, led by Colonel Gilbert Guerrero, dira sa ICPO, led by Colonel Oldarico Garbanzos, sa Guimaras, sa Negros, sa Bacolod, sa Capiz, sa Aklan, Antique, mayong gabi sa inyong tanan. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi man kay Mary Joy Castiva, Tony Bonifacio, Hill Polioso, and Renee Cabalonga. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partahan sa balay, nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Sakay Sinarovan, Alavi, Adjo. May lang nga pagpamati da. No? Salamat gid. Sa mga kopdanan mo da. No? Palihog lang i-like, share, and follow ang aton nga Facebook page para nga makit-an Manila. Kag ang aton nga YouTube channel, ang Iloilo Newsline, palihog lang subscribe sa ila. No, sa mga Gimaras nun, may Gimaras Newsline mga muda. Salamat sa pag-tanaw no, ninyo. Sa taga Hordan Gimaras kami nga grupo. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay SB member Nani Galvez. Thank you so much sa pag-tanaw. Kay Major Bermejo, kag siya mga tinabo, kumusta na kamutanan? Kay Major Ferrer sa Nueva. Mayong gabi man. Kay Captain Von ako ng Lamson, no, sa Buena Vista, mayong gabi sa imo da kag sa imo mga tinawo. Yara na sa atong linya, atong koneksyon live and direct dito sa Antique. Medyo magalumon to. Siling sang pag-asa. Kasi madugay-dugay, tupa naman tong ulan to. Kaya daw dito ang galom sila kuno. Ang Barbasa Antique District Hospital, gin subject sa disinfection. Iban nga pasyente, gin transfer dito sa Angel Salazar Memorial Hospital sa San Jose Antique. E-check tang report ni partner Romeng Antonio, palihog standby. Nautod? Nautod ang connection naton bangod to sa lain ng Chimpo dito subong sa Antique. I-check taliwat. Ara na? Balik na? Si partner Romeng Antonio. I-testing lang. Para kung malabot naton to. Para makuha naton ng update. Kag ang iban to nga mga nagapabakuna, may aragatras abante, may araman niya, pag abot to sang Janssen vaccine, nga muning Johnson & Johnson la, abaw, nagdinaguso. Nagpinalumba na, iban to nga mga senior citizen to nga araw naman og pila, abaw, salutan pa nila kay hingagaw mga millennial. One shot lang nga daan mo. Ingagaw sila. Kung nakauna na sinyong mga tigulang, ay bala nyo, so uli, matigulang man na kamo. Paunahan nyo na lang.
utoy-tuyin nyo, buligin nyo, sila na lang paunahan nyo. Hindi na kamusagad sinalot bla. Oo. Kay ang iba na daw mga tigulang, may mga ginabatyag na. No? May mga comorbidities na. So, giyahin nyo lang. Para nga makauna sila, mabakunahan sila. Sa uli, di raman kita makadto, matigulang man kita. Hindi bila Dr. Galion. Tanaw si Doc mo. Doc, mayong gabi, Doc. Ngayong gabi lang sa iban pa ng mga doktor nga nagatanaw diri sa aton nga pag broadcast sa Iloilo Newsline. Kag sa iban nga makatapos sa media. Mayong gabi sa inyong atanan, ha? Halong-halong gid kamo. Sa mga nagagwa bla, halong-halong gid. Hindi magatag gid sa nga kumpiyansa. Sa mga iban pa naton nga mga listeners may mga mensahe. From Kagawad, Betty Talavera. Good evening to all listeners and followers of Iloilo Newsline and to our Barangay Tanod and Barangay Kagawad, Toto Benji Apinan of South San Jose and barangay officials. Mga pisan gina. May lang pagpamati, may lang pagpulaw-pulaw ha. Imni lang taho, kumayara taho, kung kape, ti kape man no? Para makapulaw-pulaw, mabantayan lagi bala nyo, budlay ni. Ay labi na sa mga kawatan, diba, dito sa sabana, may ato itong ginagaid na tong mountain bike, mayara na nga kadina, bolt cutter adala, mountain bike kagiban, nga mga sulok-sukon to sang Santagia, tos balay urot pa. Check na si partner Roming Antonio. Paliog standby, partner Roming. Partner Roming, go ahead. Go ahead. Okay, partner Johnny, mayagid nga gabi kung ang report ikan diri sa may probinsya sang Antique. Ang sa district diri sa Antique ang Pedro Hindap Memorial District Hospital napakamtang sa Marbasa Antique ang lockdown ang ila sini emergency room kag ang mga emergency case sa kahapon. Umpisa ka po, steady lang anay sa imong area. Mga kabitan na lang hindi na kontak nata kanda mission ang emergency room nila. Partner Roming, ang imong nga signal. Okay, go ahead. Partner, okay na. Kay steady ka na, steady. Kay naga-fluctuate. Go ahead. Okay na? Mobile ka, mobile? Okay na. Ara na. Okay, why sila nabaton ang Pedro Hindap Memorial District Hospital sa ang ila nga emergency room bangod sa may pila sa mga nursing personnel sang Pedro Hindap District Hospital ang sa COVID virus. Why pa pagwa kang statement ang sabitan nga district hospital ng Marbasa Antique kung saan umansanda makamaton kang mga magpa-hospital o kung sang admission uman para sa as of this moment ay Partner Romeng, pwede makasteady ka na Ga-fluctuate signal mo, ga-fluctuate. Pigado da nga dan subungang kwan. Ang chimpo sa inyo da. Ga-fluctuate ang signal pa kung okay na. Oo, steady silingko, steady lang anay.
sige. Sa tiyak kabahin na partner, sa tugang balita, pulo tanan ka barangay sa Banwa ang Surse, ang ginalom sa granular lockdown. Surgical lockdown? Sa kaso, granular lockdown. Oo. Sa kaso, ang puso kasi sa COVID man. Ang ang may pinakadamo anti na sobra na sumbong ang active cases ng Thursday na 200 sa active cases. Sa cases ng tiki ay aras sumbong na 6. Leo ko binay pull out na lang dial na redial kag siling nga sang kanang signal ya. Bala mo galain to chimpo subong. Leo ko anay. Pull out ta. Ay nga gawa anay. Ay ang signal kanugon sang report ni partner Roming Antonio nugon lang kay gautod-utod ang signal ya kapin pa basi mobile si partner Roming Antonio i-check anay mayob lanoy na i-check anay kung sakto gid ang iya nga ang signal ang naton positioning anay liog kay kanugon gid naga utod-utod may pilatok barangay to sa San Jose to nga gin subject sa surgical lockdown to no bangod nga naga damo naman ang mga na-infect sa COVID-19. Amo ning lalungan gid naton. Hindi kita sagad nga pasayang-sayang. Pag hindi kita sagad agwa-guwa kung wala malang sang importante nga kaduan. Kung may mo pa lang, pabilin na lang sa balay. Tanwan nyo to bla? Nagpositive sa Delta variant to? Nga mayara siya nga opisina sa Mulo District. Pero dito siya nag-star sa distrito sa Mandurriao. Why sa kay baloto kung dito nakuha ya? Ang Delta variant. Kay airborne mo. Airborne ini. So sa atong nga mga kauturan, kag sa inyo mga kabataan, nabihalungin nyo gid anay palihog. Hindi gid sagad anay lay nagaw-lagaw kung mahimo pa lang. Stipot lang anay sa inyo nga balay. Hindi sagad pinasaway. Kay kung nali nga magdamo ni maglapta, ay budlay ni base mapariho kita sa India. Mapariho kita sa Brazil. Nga why na ginadalas puneraria, ginadabukan ng skilid kag butangan sang kahoy. Ginaputos na. Tapos tingob lang. Why na mas grib ba? Putos na anda kag sindihan, butangan lang mga kahoy to, pamakan lang. Gusto tablama mo sina. So, kung may mo lang, kooperar ka mo. Check ta, balikan ta. Si partner Roming. Ano? Nautod sa liwat. So, amo na nga ton lang nga pa balo sa inyo. Hindi maghatag sang kumpiyansa. Sok-sok kid face mask. Di ba? 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Ara na? Partner Romeng, balikan ta? Okay na, signal? Go ahead, partner. Partner Romeng. Hello. Hello. Alang-alang. Basanay, liyo ko. Mayong gabi kay Bebs Villanueva kag Basil Bounce. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sang mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com.
Alicanta dugay si partner Romeng Antonio. Pigado dito ila signal ara na sa partner Romeng pasensya gid gadula-dula ka kay line guro da chimpogin man sinyo. Okay man partner direng signal sa akon ng cellphone nami man ang signal. No? Sige lang. Oo. Okay lang. Full Ano, bars sabihan dire na, amon, full sulong bars. kami. Ha? Full bars kami dire. Full bars man diri sa akon bago lang ministryanay man sa iban di bay kung paano ni nga daw hindi mag-connect niya. Subong okay gid. Kumentan. Okay gid di subong Okay, signal mo na. O, sige, okay na. Okay, partner, no? Balik ta, din ta kinanagtapos to. Partner, subong sini nga mga tinion, subong adlaw, nakarikod naman ang antike sa 677 kang kaso kang COVID. Bali, 23 na lang ang kulang kag mag-700. Ang active cases subong as of this day, amo ini ang pinakataas na kaso, umpisa nga nag-start o kung nag-umpisa man ang transmission o kung ang COVID cases o pandemya diri sa may pungsod Pilipinas. Sa subong pag-umpisa partner sa maabot nga bulan sang Agosto, patigayon ang aton diri nga provincial government may advice na sa mga mayor nga magpatigayon sang border restriction ang tagsa-tagsa sa kabanwahanan. Kag may panugyan gani diri sa Antique nga para epektibo ni nga ma-implement hindi border restriction ang kinahanglan bangod nga i-restrict mo ang tao mag-adto sa isak banwa nga ang ginalingan naman nga banwa positive may mga positive man ay tanan nga banwa man sa Antique puro may mga positive cases sang COVID. Dapat ang restriction sinidiri matabo amo ang pag-restrict sa kada barangay kay sa kada banwa may mga barangay naman iya damo pa barangay nga ay sang kaso. Kaysa sang kabanwa may pila lang din sa barangay man nga may positive pero hindi nagakulugan nga ang tanan nga barangay may para positive sang kaso sang COVID. Sinagwa si dire nga ang gina-recommend sang iban nga barangay kapitan nga ang mga barangay iya nga ay pa sang positive cases. So hugto nila ang pagbantay para ma-maintain na COVID-free ang ilang pili nga mga barangay. Mas epektibo ang gina-recommendar sinisang pila ka kapitan nga ang restriction dapat tigda panaugon sa barangay level, hindi ang per municipality restriction sa kada border. Amo ini partner ang madulong sa report development very something kaya mo ako dyan sa Romeng Antonio. So mas yun na partner Romeng nga ma-monitor man naton hasta dira ang mga pagsaka sang numero sa mga kabarangayan ti amakon mo to pilatok barangay sa San Jose Antique gin subject sa surgical lockdown to? Oo, sa San Jose may ara sila surgical lockdown. Hindi gid man bilog na San Jose kinapidalong sa surgical lockdown. Ini surgical lockdown nga barang sa restriction partner dyan pero wala man ti surgical lockdown sila nga gin himo sa mga barangay lang gid nga damo kaso sang COVID kay hindi may imbitar may iban na nga home quarantine pero nagagawa man gyapon. Oo. Sige. Partner Romeng, madamo nga salamat. Okay, morning report yung development gikan diri sa Antique ako din sa Romeng Antonio nag-report para sa Iloilo Newsline. $45 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina, may 20 ka mga pulis. Field training pulis ini nga nagabantay sa mga vaccination sites sa syudad. Naglain nila pamatyag, ginpaswab sang hipi sang Haro Police Station. Kay under ini sila sa nakadii sila, detailed ang status nila sa Haro Police Station. So, upod sila sa isa na boarding house, no? Daw mo na be. 20 tanan sila. Naglain ang pamatyag sang 19 nga daw nadula ang ila panabor sa pagkaon. At may isabilin ginupod na lang sa pagpaswab. Ara sila subong sa ilaman nga ginatiniran nga boarding house. Way mabalan
kung anong resulta to sa nga swabbing. Yari ang confirmation nagikan sa kay Police Captain Eduardo Siacon, ang hipi sa Haro Police Station. Ay, yes, sir. Nasa napasok natin sa itong pulis. Ay, hindi mo lang namin 20. Kaya isang na itong itong pasang sintos ko yung panala na. Upod na natin. So, bali 20 na sila yung pasok na ito. Kaya na mga lasutso. So tapos na kaya. Sir, tapos na naulatan na ng resulta. Susunod siya naka-isolate sila sa mga sila lang itong pagman. Kaya pumantas ng pangantay lagi. Siya dito lang sa ilang nga ginatinira nanay. Yes, sir. Yes, sir. So anong matabo sa vaccination sites? May bago sir nga ginpaslak. Wala nang negative to magrana akong request niya mapangi pa so marialay na lang ako sa ako mga personal diri sa police station 3 kasi wala naman tabikuan man kay sa ibang station ginagamit pa nila sa minimum public health standards sa atin ng atin yung pulisan. Ongoing pa man ang vaccination sa vaccination sites, no? Monday naman umpisa, sir. So Monday to Friday katulad sa Sunday wala sila ako. So may okay makapahuway-huway sila. Yes, sir. So ang ning 20 tanan ka mga pulis naton sir. Ba't kag nagidman sila ya tanan-tanan sang hindi sila makapanabor ang ilang kan gaubo sila sir gasipon. Ang according to kahapon sana isa ito na interview ko, sir. So ikay sama na sila sa lugar. Ang kamo nang ilangin naman, sir, nga may dorila nato nga nga hindi ko panabor, nga rin hindi ko palimaho. So yung nag-decide sila sa ipakuha natin sila. Paswag natin yung anong resulta pa ng resulta sa kung nila ay kasama yung medical attention, patigayan mo natin, sir. Lunsay ni sila sir mga field training police, no? Yes, sir. Yes, sir. Ang sila mga people na pangilitan tayo sa mga position centers. Mga STP na palang ini sila. So, aralan. Si Police Captain Eduardo Siacon, ang hipi sa Haro Police Station. Bala na to ni kung ano ang mga resulta to sa swabbing sa 20 tanan ni ka mga pulis. 49 minutos na nakaligad sa last 9. E-check naton ang COVID. Antes kita magkadto sa kay Police Corporal Roadrunner Rojo. E-check ta na yung update sa COVID sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Trixie? Here are the COVID-19 updates. Yung microphone da? Hiptas na na sige. Here are the COVID-19 updates. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas surges r6.uh.gov.ph. New confirmed cases as of July 31, 2021. 573. New cases by province. Apor, Bacolod City 1. LSI or locally stranded individuals, Iloilo 1. Negros Occidental 2. ROF returning overseas Filipino, Iloilo 1. Local case, Aklan 141, Antique 44, Capiz 27, Guimaras 6, Iloilo 190, Negros Occidental 56, Bacolod City 32, Iloilo City 72. New recoveries 431, new deaths 1. Total recoveries 72,113. Total deaths, 1,937. Total active cases, 10,605.
Total cases 84,676. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 8,147. New deaths 167. New recoveries 9,117. Total active cases 60,887. Total recoveries 1,500,189. Total deaths 27,889. Total cases 1,588,965. Worldwide sources worldomatters.info/coronavirus. Coronavirus cases 198,179,946. Deaths 4,228,083. Recovered 179,060,704. Active cases in mild condition 14,803,373. Serious or critical 87,786. Currently infected patients 14,891,159. Closed cases which had an outcome 183,288,787. Iloilo Newsline COVID Update. Mayo lang ang pagpamati kay Ma'am Harrieta Alvarado. Mayong gabi. 53 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan ta ang update kay Police Corporal Virgilio Rojo. Dumduman nyo pa ni nga ginambal sa mga miyembro to sang Uton Police Station nga nadakpan nila sa bulangan sa Kagbang Uton. Ini si Police Corporal Virgilio Rojo. Kag samtang nga ginabasaan nila sa nga Miranda Doctrine, naglumpat ni Kunos Kudal, kag dumalagan. Di gininbestigahan sang mga miyembro sang National Police Commission. Ginpasubmit siya sang counter affidavit. Kag sang Lunes, nagpasa na siya sang iya nga counter affidavit dito sa Napolcom 6. Ini ginkumpirmar sa aton ni Attorney Joseph Jong Siles, ang Regional Director sang Napolcom. For confirmation nga nakapasa na sa sang counter affidavit, yari si Attorney o Director Joseph Siles. Sa Lunes last week, nagpasa na siya, nag-comply man siya sa directive. Amo tong adlaw Newsline Johnny na nag-sumiter siya sa iyang counter affidavit. Ang nag-investigar sa iya, nag-conduct pa man sang inspeksyon sa probinsya sa Aklan, no? Ito may certain stations kami nga dapat i-comply para sa physical, para mag-gather maayo ang mga materials na dapat ng mag-gather kaya mabugta makuha sa badwa. So, ang papeles ara naman sa among investigador sa kay Miss Yeyet and sa kay Runel. So, duwa na sila ang nag-hold sa investigation. So, in time or in due time, may ma-resolve naman nila. Despite nga nag-multitasking man sila, nag-lagaskid kanina sa Chimpo, sa mga ulubrahon na ma-resolve man ang kaso. Whether or not may probable cause ang aligasyon kontra kay Police Staff Sergeant Rojo. Oh. Sa initially sa inyong nakitaan sa iya counter affidavit, ginplastarya kung nga ato siya sa Kagbang Uton sa bulangan na Attorney Siles. Siguro ang makasabat na sila ang muna ng investigador, pero kabalokan yung strain dyan kung naaraan na sa proseso man ang investigasyon, ginarespeto man nato ng independence pa sa investigador na wala nato na sila
gina-influence sila kay may role man sila nga ila, and they're aware of that. Oo. Mga sobra nila nga na. So, pulatunta na lang gid siguro ang resulta kagang man pamangkot sa ila o pa-relay nila sa ako. Oo. So, may ginatagan mo sila sa due time to resolve, no? Pero why man sang specific date kung saan o nila ipasa sa imo opisina? May arangan kami reglementary or period of resolution sa cases. Mandated man sila, aware man na sila. Pero nakabati ako sa istorya nga do nag-exert effort si Rojo sa buwa sa mga kilalaya. Ang iya pa no rason, ginahingabot siya. Oo. No? Which is a stupid allegation of defense of his time. Kaya sinabi na hingabot sa iya. Oo. Kaya siya ganiya may obra nga kasalanan. Mm. So meaning, nagpapinapin. Oo. Nagpangita ng rason para nga pinansa sa mga parinti o kilalaya. Mm. Which is not good, no? Wala ka kung sa matuod lang, kung wala ka ginawa sila, you don't have to do that. Mm. Hindi mo dapat kinahanglan magpalapit sa mga tao kung sa imo pamatsyag, no? To ang imo ginobra. Mm. No? So, pagwaon niya pa nga ginahingabot sa kuno. Mm. Sino nga tao nga in his right mind, mahambal sa muna nga ginahingabot ka pa, kay ikaw to gani ang nagalid sang aligasyon nga siya gito nagapanguna sang gulang to. Mm. Kag may reputasyon ni siya nga tunto sa kasi pulis, Mm. no? Sa kawayon. No? Kaya miski siya pag-report niya na sa akong sa tubang, sa opisina, maglakad siya do buyong, do sunoy, hindi pulis. Oo. Oo. Kag kunway sa salang madalagan sa talam na no? Oo, kaya tingin ako na ito, mati ko lang yan sa anti sa investigasyon naton. Na, ano ko no, gindugin prema, siya nga dito. Hindi ka bahol sa niya, rason. No? Oo. Mm. Kasi, klaro, galing mo sa lang, buday dipinsahan. Oo. Walang matuod sila. Karagani konsensya. Buday dipinsahan. Mm. With the technology today, advanced na ang tanan. May, ano ganini tawag? Ah. May, video sa babaw na tawag? Oo, may ara satellite na. Hindi, yung lupad na lang. Drone na gali, Director, drone lipat na Ang kung. ano ni sa panawagan niya. Nasang una, batihan ta na sang guys elementary pata. Hindi makuhaan ka lang video, lupad na lang ang gadget. Oo, may iya ka military. Okay, karoon na muna ang ano ni ang ebidensya kontra sa iya, wala labot na ginabidiyo sa mga cellphone to sa Oo. talong. Mm. Wala ka medyo patuloy ito sa buong, medyo natuyo po, so hindi ko ma-record na. Pero amo ng opisyon niya, kay reputed na siya nga ginassign na siya gani sa General Services, kay Slawayon siya. Butang na siya sa gate, kay Slawayon siya. Kasi malakay siyang background sa tao, muna ang salat at putmen kung wala din na si Chiarusto. Ang background ng batasan sa mga pulis kani nga pagtupa sa serbisyo, mapasaway man lang. Oo. Mapasaway man lang sila. Ga-reflect sa iya personalidad. Oo, ang personalidad, no? Oo. It so happen nga kumuni, ning inabala niya tawag na tanan kita may mga diferensya man, pero ini nga posisyon sa pagkapulis, sensitibo ina ang mga obra, there are certain standards nga mataas ang dapat nga i-comply nila nga level of standards nga as a police officer. Pero hindi nila nga ladas na kaya ang ila orientasyon sa panimalay sa environment nila sa neighborhood nila muna nagagwagid. Oo. Gagwagit ang personalidad niya. Nagasalay. Oo. Muna. So kung ano ginman development director basic lang nga mapabalo mo man ako kung ano na status ni Suli ni Police Corporal Laro. Thank you so much, Director. Condolence, Director. Sige,
Miss Laindiani Diaz, sa oportunidad ng ginatag ng sapon na mapalayag man ang aton mga police concerns kasi nag-involve din sa public interest. Oo. Ngayong gabi sa imotag palamati sa imo. Sige, thank you so much. So, Si Director Joseph Silis, ang Director sang Napolcom Region 6. Samutang update kay Police Corporal Virgilio Rojo. Ambot naka-report na sa ICPO. Kay daw ginpadalaan man to siya sang sulat nga magbalik. Balik na duty. Ambot ano na nagkalay nabo to. O kabay pa, no? Kung makabalik ka man niya pa, Police Corporal Rojo, tarong ka. Kaya ginsumpaan nyo to serve and to protect. Hindi nga sila nga magpanahor ka mo. Sa tanan nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa inyo nga pag-upo diri sa amon nga pagpangalagad diri sa programa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Sa mga iban pa naton nga mga listeners kag mga viewers, salamat man sa pag like, share and follow sa Facebook page ang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Madamo gid nga salamat. Kitanay naman kita sa Lunes. Buwas may misa alas 9 o kap kita sa Haro Metropolitan Cathedral. So mati ka mo, tanaw ka mo. Kay bisan na diri lang makatanaw kita, at least makasimbaman kita, no? Kay bisan hindi kita makakadto dito sa simbahan, kahit 10% lang makasulod to. Ang importante nga makatanaw kita kag pangamuyo kita sa mayo. So sa mga listeners namon sa abroad, madamo man nga salamat sa inyong pagtanaw sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo. Thank you gid. Wala na kita sa tinyon sa ato nga pagpangalaga, diri lang kita kutob. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat mga listeners kag mga viewers kag mayong gabi sa inyo nga tanan. Madamo nga salamat sa mga listeners man naton sa mga nagkailaing nga barangay. Di ba? Oo. Oo, gapamati man. Thank you, thank you. Western Visayas. Madamo nga salamat kag mayong gabi. Pilipinas!